DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Now and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM Cagayan de Oro. 103.1 K5 News FM Tacloban. 107.1 K5 News FM Olongapo City. 97.7 K5 News FM Dumaguete City. 95.7 K5 News FM San Jose Antique. 94.5 K5 News FM Calibo. 100.9 K5 News FM Rojas City. 89.1 K5 News FM Pasig City. 103.9 K5 News FM Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Sundayunin ang nais marating sa bawat boses na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang
FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time, alas 11:08. Ini nga oras, ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Klinika DTX 500, the superior antioxidant, kag subuman sang may TCE, ang alkaline base nga vitamin C. K5 News FM. Mayong aga, syudad kag probinsya sang Iloilo. Sa ato sa ring nga mga ka-K5, ang ato sa nga pag-abi-abi sa 180 tanan ka mga barangay diri sa syudad, sa 42 tanan ka mga kabanuanan, kag isa ka component city ang syudad sang Pasig nagabugo sa probinsya sang Iloilo. Kag sa mga nag-monitor sa amon sa mga rail stations, dira sa may syudad sang Pasig sa K5 News FM 89.1, sa may Banwa sang Leganes ang Kiss FM 101.1, sa may Banwa sang Calino ang Kiss FM 101.1, kag sa may Banwa sa Miagao ang Kiss FM 105.1, kag sa may Banwa sang Dumangas ang Short FM 101.5, kag sa mga nagka-monitor sa K5 News FM Iloilo 88.7, kag sa kutob sa malabutan sa ato sa nga tingog sa mga ka-K5 naton nga nagamonitor sa bilog sa nga Western Visayas, sa bilog sa nga Pungsod, Pilipinas, sa aton mga Ilonggo nga mga OFW, sa di mga bahin sang kalibutan nga nagamonitor pinagi sa ato sa Facebook Live, i-like kag i-share ang aton sa nga pagpangalagan. Sa wala pa mga follow, i-type ninyo ang K5 News FM Iloilo 88.7 o kundi gani ang K5 News FM Iloilo. Para sa ating mga bahin sang kalibutan, basta may internet connection lang, sarang ka mo makamonitor, ma-update mga ka-K5 sa mga pinakauling nagakanabo, direkta mismo diri sa inyo dutang na tawhan. Sa inyong pinalanggang syudad kag probinsya sang Iloilo, kag sa bilog nga Pungsod, Pilipinas. Welcome na sa papalagad sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Kita ang temporaryo nga magatalo sa inyo sa ning regular anchorman sa kay ka-K5 Jan Sapio. Nagpanglugayawan si ka-K5 Jan Sapio. Naglingaw-lingaw anay. Ako naman ang inyo sa ning alagad, ka-K5 Enrico Tupas Sorita Jr.
Salwat welcome sa saling nga Martes edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Sa ato sa nga pagpangalagad, kumusta na nakaluto na kamusang panyaga na? Ang iban basi kon bla ang doble ang ila sa nga kaon no tingob no branch ng tawag ang breakfast kag ang lunch usually do mo ning maandan mo bla no kon naga sinakuay lang no kon may mga trabaho ikaw kag daw hina ka magbugtaw kon aga ang usually sina no tingob na lang ang panyaga kag ang pamahaw. Kaya ang tawag sina branch mga kakifay. Kumusta na? Nakaluto na? Anong luto nyo da? Anong plan niya gahon nyo mga kakifay? Bakit ani may makadulong man sa ato, hindi pala mahawon ba? Anyway, sa ato siya kapag pangalagad. Ambal naton masako ang bilog nga puwersa sang K5 News FM Iloilo 88.7. Kay malawig-lawig ni isa ni kasama nga mga activities mga ka-K5 in connection sa amon sining nga pag-celebrar sa ikatatlo ka tuig nga pagdulong sa serbisyo publiko, matutod nga serbisyo publiko sa mga Ilonganon, no, sa mga Ilonggo, sa paglakip man pagdulong sa mga balita kag impormasyon. No, daw sang sanulang tatlo na ka tuig nga pangalagad ang K5 News FM Iloilo 88.7, ang Radyo Bandera K5 News FM na subong mga ka-K5. 11 Mbps. Sa nasaling 11 Mbps. na naton na ginumpisahan ang aton sining selebrasyon sang Domingo sining adlaw sa isa ka fun run kag lakip man diri no kahapon amo maning big time gathering sa mga kakis naton no mga K5 Iloilo solid supporters naton dito sa Maya syudad sang Pasig. Kadamo dito sang may mga nakabaton sang premyo kag grand prize mga ka-K5. Subong adlaw big time gathering man diri sa may syudad sang Iloilo. Dira subong ang amo sing venue sa may bayin sang Jubilee Hall no sa may St. Clement's Church no ang aton sa ning mga kaupdanan diri sa istasyon nagapatigayon subong no sang programa dira sa may Jubilee Hall. Pero bantayin nyo kung sino ang makapauli karon no sang sining 50 inches no nga smart TV, lakip man ang Android phone kag ang washing machine kag pila pagig ka mapapremyo nga igahatag namon mga ka-K5. Ibalunta ang pinakuli karon nga sitwasyon dira sa may bayin sang Jubilee Hall sa may St. Clement's Church. Now upod kay ka-K5 when Seniors. Ka-K5 when standby. K5 News FM. Kampiyon report. Yes, sa K5 Enrico, no, napuno isang kasadya diri sa may St. Clement Jubilee Hall sa Luna, La Paz, no. Bago lang natapos sa K5 Enrico ang produkto no, kung sa diin nagdaog diri si Jeremy sang 1,500 sa K5 Enrico. Amo na ang pinakadako naton nga price sa sa ato na produkto no. And of course, sa ina, nagahiwat man kita sang category kung sa diin nagdaog diri si Nanay Minerva sang KISS o Conquist sang Sambagharo bala sang DTX Coffee Mix. Isa ka box nga DTX Coffee Mix, isa ka radio, and of course 500 pesos sa K5 Enrico. Okay, so why pa no mo ning ginahulat-hulat naton ang sino yan ang makakuha ni sa ato sa mga grand prize sa K5 Wayne? Sa karon nga K5 Enrico ginahiwat pa ang paghatag bala sang mga gift pack so ginatawag natin nga mga ginagabot bala sa isa pa din naton sa kadro kung sa diin nga ginkuha lang ini ang number sa mga nag-attend bala diri sa buong K5 Enrico. Kay before kada may registration, so pag registered mo dira may number ikaw kon ikapila ikaw ka K5 Wayne. Yes. So ang mga nilang sa K5 Enrico ibig magpauli nga wala sang dalang aton mga sa K5 kay damo-damo nga prices, hindi lang ang grand prize ang pwede nila makuha, mas madamo pag K5 Enrico ang product ni Doc, radio,
kag ang mga prices man din prepare mismo sang aton nga mga application. Oh, so magluwas na may mga cash prices pag nga ginahatag amo ni nga balanon nga makapauli ka nga indi luan no tanan gid may bitbit tanan gid may balon sa ni kay 5 buwan. Amo gid kaga ma-sure gid sa K5 Enrico nga hindi ka gid magpuli gid nga waay di ka na kay Oo. tanan may chance tanan nagahulat gid ang premyo para sa ila. So pagpuli mo may dala ka na ikaw pa karon ang makakuha sang grand prize no. Tiba-tiba ang kay 5 buwan. Actually, gani si K5 na Marvel ka K5 Enrico nagapamroblema kay di ba naghulog ba sa kuno kaanang anang ticket kaga gino pang problema niya kay basi kuno madagaan niya bala ang flat screen TV. Paano yung madala? Ang kilala yan, no? Actually, kwani, maswerte ka gini ko ikaw magabutan, no? Kay laban-laban si Kaki 5 Wayne nga kwantin o yun damo man imo sa nga interest. Amakon mo 50 inches nga flat screen TV ka K5 Rico do akangay lang nga naglantaw ka lang sa sa sinihan. Oh, amo gini tama ka dako na nga klase sang TV, no? Amo nga balaton kay tidamo kita interest nagalabot kita mga linibo ka mga interest naton kay kun ikaw dako na magabutan niya swerte kay K5 Wayne. Amo gani ran ka K5 Rico nga kumpara gid kanimo bala ang mga prices nga gin-prepare naton para gid na sa imo. Oo, gani kon imo gid swerte, imo gid Amo din. Ang iba na basi gamay lang interest kung sila ko ng swertehon da ko magabot. Ang 1,500 pa lang gari kinang nadagaan sang isa naton ka K5 sa produkto nung grabe na ang pangasadya. Ano pa yan kung may makapuli na isang flat screen TV sa K5. Dito mo nakita nga 1.5 na libot ka sure di mo kita 1.5 ano? Amo gid nagsaot-saot ka lang to nag-ilugo ka lang sang kinatawag naton nga box. Tapos paghulog mo 1.5 dayon na makon mo nagsaot-saot ka lang daog ka na. So amo na ulat-ulat naton pero tanan gini no kadabo damo isang interest naton kagang ining proceed no sang gibakal nga ticket ang magakadto ni sa mga buliga naton no pulo ni kapamilya diri sa may syudad sa Iloilo ang hatagan ni naton no sang mga dapat nga ibulig no mga groceries kag ano pag kinahanglan nila kay 5 Wayne. Yes. Kay subong sa K5 no ulat-ulat naton kay magasugod na ang aton nga nga draw sa dili lamang magdugay matan-aw kita live man sa aton nga FB page ang K5 News at Iloilo 88.7. Okay, sige balikan ka lang mo dakon ara na kita ma-draw na sa grand prize sa K5 Wayne. Yes, no as of the moment sa K5 dito dugang ko lang magahiwat kita sang K5 .talent. So sa diin makita naton man live ang mga gin-prepare sa aton nga mga sa K5 nga mga talento bala sa K5 nito. Oo. Isa pa ko na tanik ka mga judge sa ugaling kay may obligasyon kita di stasyon eh. Pero sige, sa ako lang ma-judge para kanila. wow. Sa pagkuan mo dapat kutik-kutik mano dang mga talent sa aton sa nga mga ka-K5 da basi may makaon da kulon sang kalayo. Kaya kita ko di ka K5 nito nga hindi di sanda prepared kay naka-costume di sanda. Wow, hindi sila prepared pero naka-costume no? Oo. Amakon mo nakasuok sila sa nisak malaki K5 ted nga ako kay K5 Enrico. Oo. Nga tama ka colorful tapos naka-short sila nakasuok sa K5 shirt kaga ma'am alaan mo gid nga why ginadagi panumduman ng andang talento. Ara wa kita understand biolo ang mga raffle tickets no nga gipamakal gid sa aton mga ka-K5 no. Swerte lang kung sino ka magabutan da so ibalik lang namon karon da no ang aton sa nga paggadulong sa pinakuli nga sitwasyon para sa big time gathering diri sa may syudad sa Iloilo sa K5 News FM solid supporters sa K5 Wayne. Yes, ang hindi na balita ang hinadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Live din sa St. Clement Jubilee Hall, inisip at K5 Wayne, Hirod Senyera, para sa kampiyon na balita, servisyo publiko, kagkalinawan sa Iloilo, K5 News FM. Salamat kay K5 Wayne Senyera, direkta sa ibahin sang Jubilee Hall no sang St. Clement's Church
Kay subong dira nga patigayon ang aton saning big time gathering sa K5 News Iloilo solid supporters naton, mga kakis naton, mga kaki5. So padayon dira ang programa, no? May mga nakabaton na dito sa mga produkto ni Doc Ramil Itang Uy. Kang lakip man mga cash prizes. Pero ang major prizes, ang grand prize, amo pa ni karon nagahulat-tulat. So standby kamo mga K5 kag sa mga nagbalakal no sang ticket para sa saning event naton. Ining ticket naton ang first prize o kung ang grand prize ni amo ang 50 inches na nga colored smart TV. Now kag lakip man ang Android phone kag ang washing machine. Kag madamo pa sang iban no may ato didto nga 25 kilos nga bugas. Maswerte karon no nga maka daog sa saning raffle mga kakipay. So tanan kamo nga nagbalakal noon standby. Bawang iba ni siguro base ko nagapangamuyo na no. Ato kay nato may mga solid supporters kita no samtang agahulog no sang ila sa nga entry gapangamuyo. No nga sila lang gid ang magabutan sa 10 ka pesos ninyong ticket. Ang kabaylo siniti mga halos sobra man 20,000 no. Ang presyo sa aton sini nga grand prize mga kakay. Alas 11:22. So standby kamo kag tune in kamo diri sa pagpangalagad naton sa 11 Mbps kay gadulong naton karon ang pinakuli sa nga sitwasyon direkta sa may St. Clement Church sa may Jubilee Hall mga ka-K5. 11 Mbps. Alas 11:22 sa aton sa nga pagpangalagad. Pinakaron ka malabing talupang doon sa nga mga pag-istorya naton sa saling nga pagpangalagad sa Martes edisyon sa programa 11 Mbps. 11 Mbps. Subong adlaw gin inagurahan ang ining apatanan ka bag-o nga mga police station diri sa may syudad sang Iloilo. Daw kinahanglan ta gid man no nga magdugang kita sa mga police station. Kaya mo ni kadako ang aton sini nga syudad sa nagligad ni anom lang gid ni no ka mga police station. Ang police station number 1 sa may city proper, ang police station number 2 sa may La Paz district, ang police station number 3 now diri sa may Haro district, ang police station number 4 diri sa may bahin sa Molo District, ang police station number 5 sa may bahin sa Mandurriao District, kag ang police station number 6 ang Arevalo District mga ka-K5. So may apat kita no nga ikadugang nga police station diri sa may syudad sang Iloilo para nga ti maggabantay no sang kalinong katawhay sa kabilugan sa ning syudad. Kay kung kaysa pareho sang Haro Police Station o sa kalapad gada nga distrito ang Haro, kung isa lagi nga atos nga police station kung mga malayo nga lugar kwan kabudlay kag kadugay. Alam mo sa isa sa ka event o kung sa isa sa ka may matabo nga insidente, ang pinaka-importante diri ang time mo. Amo nang ambal nga time is gold. No, tama ka importante ang oras. Kay kung ma-delayed ka lang sa mga 5 minutes sa pag-responder, aki base kon imbes na makasalbar ikaw sa kabuhi, base kon tayo yon tunga binawian sa kabuhi ang biktima. Kag syempre kung magdulungan abi nga may event, may nagkanabo sa isa ka barangay kag sa isa paging ka barangay nga lunsay malayo, tiya mo ning problema naton no madugay o kung mahinay ang ato sa ning pagresponde. 11 Mbps. Ibalaon tani karon dugang ang ining nasambit sa ning report upod kay Kaki5 Bakarin Badilla, kay mismo ang aton sa ning direktor no sang Philippine National Police, si Police Director General Romel Marbil ang nagpadulong gid mismo diri sa may syudad sang Iloilo agod nga inaugurahan ang ining apatanan ka bag-o naton nga mga police station. 11 Mbps. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 11:24 sa aton sa liga pagpangalagad. Maya dayan lang odto sa kay Sir Danny Labrador, sa kay Ma'am Bing sa PSG, kay Sir Arman Guay. Sir, why ka to nag-apas sa St. Clements? Dito ang mga ka-Berks mo dito nag-attend. Day Sir Blair Matoliano, basi kung makadudalikat man si Sir Arman Guay. Dira sa may St. Clements Church, no? Ang ato sila nga taxi patroller. Kag may dayad man nga adlaw, nag-monitor sa may Short FM 101.5 sa may Banwasang Dumangas. Kag kay Ma'am Azon Pineda, ang mga solid fans club nato ni
Gahulat-tulat man ni kay do hindi man sila katulog na hindi magbakal sang ticket para sa ato sa nga raffle draw para sa sining mabuligan naton mapulo ka pamilya mga pigado no regarding sa sining ato sa nga raffle mga kakiw. Alas 11:25 sa ato sa nga pagpangalagad sa dasaling na naton ang dugang sa nga apat ka mga station para may ideya lang ang aton sa nga mga tagpalamati ang aton sa mga K5 kung sa diin igadugang ang ining apatanan ka mga police station kay dito is Bacolod daw hasta man to pulo ka station ang syudad sang Bacolod dugay niya at dito sa may Iloilo mangin hasta na sa police station number 10 ang police station number 7 yara na hamtang sa Eye Care Center sa may barangay Tanza Esperanza. Ang Police Station 8 sa may Barangay Hall sang Barrio Obrero, Lapus. No, ang Police Station number 9 yara ginapamtang sa may Uswag Youth Center sa MS Del Pilar sa distrito sang Haro. Kag ang Police Station number 10 yara naamtang sa Gaisano ICC Eye Care Center. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Para nga may ihibalo ang aton sa nga mga tagpalamati kag mga ka-K5 naton. Dapat kay balo ka mo ni sang ilan ang sining nga mga number kag kun sa diin nga malapit no nga police station kamo pwede ka kadto ay basib lang ibalo ay pasang ideya nga may malapit gali no nga police station sa ilada nga dalaganan in case sa may mga magkalnabo o kung ano man nga mga untowards incident ano man yung magluntad nga mga event o kung insidente kahapos sa sila magpadulong sa nasambit sa nga police station agod nga ti manasig ang pagresponder sang aton sa nga mga kapulisan. Kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 11:27 sa ato sa liga pagpangalagad. Sa piyak na bahay, nag-check man ito ko report ni K5 Ralph Mosqueda. Ay do may tiniro to sa may bahin sang Banuasang Igbaras. Kamusta ko sinoning biktima. Ano ang nagkalnabo, no? Kung nga ang natiruhan, ang ining sambit sa ning biktima, kaglakip man ang ining update naton sa natabo kapon nga by bust operation. Base kung may mga video kita ipakita na K5 Lawrence sa saling nga by bust operation yung tabo sa may barangay Badyangan no, sa may Banuasang Mina kung sa diin ang subject no, sa saling nga by bust operation ang nagbato sa ato sa mga otoridad. That's why nga ini no, ang gintero sa aton sa nga mga kapulisan ng miyembro sa Regional Police Drug Enforcement Unit ang nag-retaliate o kung nagbalos. Siyempre, tiniro ka, hindi ka magbalos. Nadudla na ng mga pulis naton sa natabo dila sa may Banuaman sang pututan. No? Atong natabo nga nag-surveillance ang isa ka pulis. Tiniro sa iya sa ring gina-surveillance. Namutikan gali nga pulis. Ugaling kay sa pursuit operation, ang suspekto nagtiros pulis at tumba man to pagkagabi. So kahapon, amuning tabo, no, kay ti big time ini, no, kilala ini nga personalidad. Ang ginatumod naton ang subject ni sa nga by bus operation, amo si Alni Talamor. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Si Alni Talamor, nagapaidaron subong sang 41 anyos, kang residente sang barangay Hanipaan Sentral, no, sa may Banuasang Kabatuan. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ang isa dre kanadakpan, no, amo ning si Jory Leso, taga barangay Badyangan, Mina. Pero may yari ini sang do himata malang, no, ni Alni Talamor. So nadakpan ini siya, no, 48 anyos, pero why niya magbato? That's why nga buhi ini mga ka-K5. Pero ining si Alni Talamor, no, pag-search naton, no, sa background sini, may mga string of cases kadamo-damo sang kaso ni Alni Talamor, no. That's why nga ning may nalungon ang mga pulista, no, regarding sa sining pagpatigayon sang by bus operation, no, kay ti mabato ikaw, siyempre nung himuon sang pulis mapatiro lang. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mga yara sa 4 ka milyon ka pesos, no, ang balor sa iligang nga droga
nga na-confiscate no sa saning nasambit sini nga subject kag ang barangay kapitan kay nasang barangay Hadipaan Sentral daw himata yaman si Alni Talamor pero duay kuno record nga na-engage sa illegal nga droga ining si Alni Talamor pero kung lang tawon naton ang iya sa mga previous nga mga kaso no kadamo ni sa mga kaso sini may kaso nga murder may kaso nga robbery hold up way back pa gani isang 2010 no 2010 14 na katuig ang nakaligot Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. di ginalantaw rin base kung may nakakontak dito sa may Manila la kung nagkadto ni sa Munti kinadakpan isang ligad 2010 sa mga kaso sining pagpang-hold up o kung di gani base kung naka-bail bla no? Ang ining sambit sining subject sang bypass operation amon ang medyo nangin mahinalungon ang mga kapulisanta no? Ang Regional Police Drug Enforcement Unit naton no? Sa sining sambit sining operation that's why nga kapon no? Nga why naging kana gin hinay-hinayan pa no? Pagkakita nila nga bumato ang nasambit sining subject at ibinaslan na sang pulista no? Kagasang idala sa ospital dead on arrival ining si Alni Talamor mga ka-K5 Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. may mga na-recover dito ining 45 caliber pistol nagipagyahan no, ni Alni Talamor kaglakip man ang ining duwatran ka madalagko no binulto ni nga Shabu siyam ka mga medium sachet no kag 15 ka mga magagmay pagig nga sachet puro kompleto ba halin sa large medium and small pero ang unod siniya pack no sachet now sang suspected Shabu ginambal pa naton nga suspected Shabu now kay ti ang crime lab amo pala maka-confirm no kung Shabu gid man ang na-recover Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. dirigid sa may talamnanan no tunga sa talamnanan na bugto ang ginawa ni Alni at Talamor magluwas na may na-recover pagid nga ginahimo lang service no ining pula nga Mazda pick-up truck no nga kahapon ang balik ka K5 aron no kwani damo plate number sangkin check ang ining plate number nga XRS 623 na registered ini kay Wilbert Razalan sang Pasig City, Metro Manila. No, isa ka motorcycle pagid ang na-recover kaglakip man no mga non-drug items mga ka-K5. So ginabulubanta ang kabugaton sini no yara sa 730 grams no nga ang balor sini mga yara sa 4.9 million pesos. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Ibalote ko ng dugang sa nga mga update no regarding sa saning kaso ining buy-bust operation naging patigayon no sang Regional Police Drug Enforcement Unit. Pasalamat kay ti na-intercept ang ining suspected Shabu. Wa kita pasalamat nga napatay si Alni Talamor no ang aton yan na-intercept ang ining halos sa 4.9 balor sang illegal sining droga kay kung nakalusot nis komunidad akidamo naman adik Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. mahimo kati may kontak ni direkta dito sa may Metro Manila no ining si Alni Talamor amo ni kadako no nga balor sa illegal nga droga ang na-confiscate no sa iya sa ning posisyon lakip man siya nga upod nga dira sa may bahin sang barangay Badyangan Mina amo ni kung kaysa daw hindi katingalahan nga daw ay untat ang illegal nga droga no kaya mo ning nakakadako nga mga binulto sang Shabu ang nagasulod dire Mitsubishi kwanto uli na recover Mazda nga sedan no hindi niya pick up nga Mazda no Mazda sedan no amo ning ginahimo nila nga service no sa ning mga subject sa buy-bust operation mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Mayong udto man kay Ma'am Nadlin Xiaotong, kay ka-K5 Itan James Sarmiento sa may syudad sang
Bacol. Pagbalik naton kay mayara subong kita sa nga Mighty C Network News, no, dugang pagit nga mga balita karon kag information kay ginaangan-angan taman, no, ang koneksyon naton sa baybayin sang Jubilee Hall, no, sa may St. Clement's Church, no, base kon madraw na karon sa nga mga major prizes na para nga mapalabota kung sino man nagdalaog, no, sa saning aton saning nga raffle draw, no, nga maswerte nga makapauli, no, o kon makadaog, no, sa saning smart TV nga 50 inches kagalakip man mga ka-K5, no, ang ining Android phone, washing machine kag sinako nga bugas kag madamo pa, no, nga mapauli sang aton sini nga mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Alas 11:36, update taanay sa sining ginamonitor naton nga mga mga player sa National Basketball Association kay nagasugod na mga ka-K5 ang ining nasambit sining saylo sa mga players. Kung hindi na makasaylo sa iba sa nga team, kaya tapos ang kontrata. Pila ka madalag ko, abing nga ngalan, nga ginabantayan diri, amo sanday Paul George, no, sang Los Angeles Clippers, si Klay Thompson sang Golden State Warriors, kag syempre si LeBron James sang Los Angeles Lakers. Kampiyon nga istasyon K5 News FM. Amo ning mga dalagko sa nga ngalan, pero kahapon nagwa ang balita nga si Paul George, no, hindi na magahampang sa Los Angeles Clippers. Ini siya ang mahimo magahampang sa Philadelphia 76ers. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Kag ang ginahulat-hulat man sa iban, no, mga sports enthusiast, mga NBA aficionados, si Klay Thompson nga tapos man kontrata sa Golden State Warriors, amo nga hindi na maghampang sa Golden State Warriors. Mahimo nga ti subuan ng mga fans, no, sa Golden State Warriors. Ining si Klay Thompson nga ning kabahin man, no, sang ila sa ni 4 ka kampyonato. Si Klay Thompson ang maghampang na sa Dallas Mavericks. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Si Klay Thompson ang magaupod na sa kay Luka Doncic, no, kag subuman kay Kyrie Irving sa bayin sang Dallas Mavericks. Ayan amo ning kulang ang missing piece, no, kung sa mga puzzle pa amo ning kulang puzzle sa team sang Dallas Mavericks. Ining si Klay Thompson ang nagagwa sa nga report nga si Klay Thompson ang nagpasugot, no, sang 3 katuig nga kontrata sa Dallas Mavericks sa balor sini nga $50 milyones. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. O kunining $50 million US. Amo ning naagrihan nila nga kontrata. Kag syempre natapos na ang ining historic malagtason nga 13 kaanyos nga pagtiner sini sa Golden State Warriors. Amo ni nga balanon nga why man sang forever, no, tanan-tanan na may katapusan, no, pero ang balilas tanan nga katapusan may kung may katapusan di maumpisa ka naman mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. So sa pagbukas sang NBA season sa bulan sa Oktubre, no, lain ang uniforme ni Klay Thompson. Ini na siya magahampang, no, sa Dallas Mavericks. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. On the part sa kay LeBron James, kinaulat-ulat pa ni, pero laban-laban mas stay man ni si LeBron James sa Los Angeles Lakers. Kaya ang iya nga bata nga si Brody James ang gin-drafto, no, sang Los Angeles Lakers. Pinaka historic, no, maragtason ini, no, sa patag sang NBA nga ang mag-amay nag-off the night sa isa ka team. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Si LeBron James kag si Brody James, may mga information nga do hindi man papapresyo si LeBron James para nga hindi ni makahalin sa Lakers ka makaupod ang iya sa ning bata nga si Brody James, ika 52 ni nga pick na sa NBA draft nga gin-select ini sang Los Angeles Lakers. 11 Mbps.
Balikan tabi ang koneksyon naton dito sa may bahin sang Jubilee Hall sa pinakuli siya nga kanabo dito mga ka-K5. Now sa aton sining big time gathering opo ang aton sining K5 Iloilo solid supporters naton. Before kita magatag sang break kay maka-break kita do diretsyon ni karon kay alas 12 subong udto. Now mga ka-K5 may yara kita sang Mighty C Network News. Now 15 ni ka minutos na mga ka-K5. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sige, no, iga-check naton ang mga nagdalaog para sa pag-recap naton no sa pinakauli sining nga mga nagkalnabo dira sa may bayin sang St. Clement Church no sa may Jubilee Hall ang mga nagdalaog mga ka-K5. Ang kahapon niya dito kita nagpatigayon no sang aton sa nga sulid o kanining big time gathering sa may syudad sang Pasig. Shout out anay sa Vikings Taxi no gamonitor sa aton sa nga pagpangalagad. Kumustang biyahe kon sa downtown ko grabe na tong traffic to no. But anyway, ring aton sa nga recap no sa mga nagdalaog kapon sa may syudad sang Pasig. Standby ka mo ya sa diri sa may Iloilo, sa may syudad sang Iloilo sa sining mga na maswerte man nga magadaog mga ka-K5. Kahapon, ang third prize, isa ni ka-brand nyong Android phone, ang nagkadto kay Maika Alimanya. Now, third prize, Maika Alimanya. Ang second prize, brand new ini nga washing machine. Now, ang nagdaog si Teresa Barmis. Teresa Barmis, kag ang atos nga first prize, brand new ini, no? Refrigerator. Kag may unod na nga mga grocery items para ko kompleto. May refrigerator ka na, may inugsulod ka pa. Budlay man lang kung magdaog ka refrigerator, ka problema ka kung nung inugsulod mo. Kaya mo na pagdaog mo refrigerator, hindi ka na magproblema kung nung isulod Now, automatic, may mga grocery items, mga ka-K5 nga dala ini. So, maning nagdalaog si April May Dichoso. Now, nakadaog sang first prize nga refrigerator kag mga grocery item. Ibalaon ta pinakauli sini nga sitwasyon direktado sa may Jubilee Hall sa St. Clement's Church o pod kay K5 Wayne Siniere. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Enrico, no, bisan nga tama bala ka ang ulan subong. Nagaulan? Gaulan. Daw hindi ko batsyag sulod daw. Siyempre, kasi na sulat, hindi ko makita ang ulan. Pero nag-aulan, direct ka kay K5 Enrico sa Sagwaman, sa Jubilee Hall. Bali, ang mga tao diri kay K5 Enrico, bisan bala nga mabasa ang dalan, grabe ang ulan, ang init sang pagpalangga kag ang pagbato nila bala sa aton kay K5 Enrico, concern nila sa mga aton nga mga pahampang and of course aton nga mga angay ka dyan subong hiwat kita talent no mainit-init sige hapon kay K5 Enrico. Kumusta dan talento nila? Yes, sige K5 Enrico, di ba kainagin istorya ko kanimo nga ang hindi sa nagit prepared. Katong nakasuok sila sa nisak nga rainbow bongga. Wow. Dapat di pa nanda ang akon nga zumba. Mayat pa sila ka-prepare imo ya. Actually, kay K5 Enrico, mas hindi sila prepared. Hindi sila prepared. 30 seconds lang kung yung practice nila, pero grabe ang performance. Hindi ka na Ano na lang kung naka-prepare pagin sila, no? Base makulbaan ko ang next nga ma-perform kay amo pa lang ganito. Grabe na ang pressure para sa next na ma-join. Paihan kong isa ka bulan nga preparation ang data kay K5 No, so bali kwan na subong ang Got Talent na subong? Yes, bali ika-apat na naton nga performer kasi K5 Enrico ang nag-perform subong. Kag ulat-ulat man naton after ni sang aton Got Talent mag-umpisa na kita sang aton nga draw. Sige, balikan ka lang namon karon kon maka-raffle na sang grand prize. Pero basi ko magdungan kini laban basi sa Mighty C Network News sa aton ka K5 Wayne. Hindi man guro kasi K5 Enrico kay may damo pa kita nga mga contestants na nagahulat ng mga 9 ata kita kabilog na nga ma-perform. So hindi ka pa karon na makapakita ka na sang talento mo basi kung swertihon ka pa da.
May daog ka naman nga cash prize. So, may intraga niya ako. Ay, bako to, kanugon ka ako nga talan nga hindi ko mapakita, no? Ipakita na kilala ko ah. Kung makabuylo kita. Oh, makabuylo kita. Tibur-buylo ka nga daan. Ma-practice ako dati. Sige, balikan ka lang na karon kon madronas no, sa nga grand prize kay ti makita nato sa video nga gina-feed ninyo aga sinadya gid ang aton sa nga mga K5 solid Iloilo supporters. Ay may kasadya na busog pa kay nagapamaho sila subong ko si Kevin Rico. Sana all eh. May pamahaw na panyaga pa? Oo. Madaog ka pa? Yes. Oh, din ka pa mangita sina, no? Yes. Nalipay ka na, nabusog ka pa, madaog ka pa. Amo gid. Oh. Tapos hindi ka gi magpuli nga luhaan kay ti maginabit-bit ikaw. Ama ko mo bisan sa ano lang kay Fabili ka sa aton nga gift pack bala. Oo. O isa ka box nga coffee mix daog ka na. Kay pang sapin-sapin na kag syempre bulong pa ka kay 5 Wayne eh. Yes. Sige, salamat kay 5 Wayne. Anong kadlaw mo ba? Nagabagin sa kagibag naman nga base ko no gusto ko no nga interviewon. Masalot gid siya? Hindi gid magpautang. Pasalot ta siya? Yes, di na siya? Yes, kaupod naton diri ang pinakagwapo, pinakamacho, and syempre bench body naton niya kay K5. Yes, kay K5 Melmar. Kay 5 Milmar? May body sa crime stories. Kumusta ka na? Mayo gid no. Ang kasadya naton kay 5 Enrico daw kumbaga ika-third day ni subong naton eh, no? Kaya nag-start kita from the special event naton sa Fun Run. Fun Run. Tapos kagapon sa Pasig City. Do lunsan di mga fan, no? Puro fan gani. Ay, kalipay mo. Oo, kalipay. May duha pa kadlaw nga kalipayay ni. Oo. So, buwas nga adlaw ang aton nga karavan. Oo. Sa mga ka-K5 namon malibot kami buwas sa mga dalanong syudad Amo gani amo na no ang continuation sa ngamon nga kasadya subong although ngati kabatyag taman sang kalapyo kakapoy pero gawawi kung makita mo ang yuhom sang mga tawo bilang nahatagan sang kasadya kalipay kag papremyo sang K5 News FM sa K5 Enrico. Pasalamat ni sa ila kay bisan paano ya pakolbon pa kayo nya K5 News FM kanya ka K5 Bilbar. Dan, no, correct kay Fred Enrico, no. Kag ang chimpo, although nga daw gakasubo, pero ang tawo ari sa gyapon nagasuporta sa K5 News FM. Why nagakasubo yung chimpo? Blessing na mo. Oo, blessing. Pero balikan ka muna namon karon kung makadraw na kita sa mga major prizes ka K5 Milmar. Ikaw lang pa-extrohon ko. Oo, sige. Diri sa may Jubilee Hall, diri sa Luna Lapas, po ang bugos nga pwersa sa K5 News FM. Kag subong man ang aton sila nga area manager kag station manager kay K5 Reyes Teha Umalay. Ini si K5 Melmar de la Cruz. Kagini naman si K5 Wayne Zido Duseñaras para sa kampiyon nga balita sa Serbisyo Publiko kag Talingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Salamat kay K5 Wayne Señeres kag K5 Milmar de la Cruz. Kuan pa sila ba nagjuit pa sila nga duwa. Kabantayin mga K5 no sa atos nga pagbalik kung sino ang maswerte na nga magadaog sang smart TV, sang Android phone, kag sumuman sang washing machine, kag sinako nga bugas sa atos nga pagbalik pagkatapos ang pinaka-importante nga mga paibalo, alas 12 karon, no? Bantayi ang amon sa ning bag-o sa ni, no? Nga program ang Mighty C Network News. Paliog standby. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula, nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nanggaling inulo ko, naibaluan ko nga taas, nanggali akong blood pressure. Painom ko ni Mrs. ng D3 Bio, 3 ka bisis sa isa kadlaw. 1 month lang, nakuha ng lingin sa ulo ko. Nagdubo na akong blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. Sa amon mga suki sa kahanginan, mga supporters kag pinalangga namon nga tagpalamati. Salamat sa inyo wala untat nga suporta sa pagpamati sa kampyon nga istasyon. Sa Iloilo, padayon kita nga magapangalagad sa tampad nga serbisyo publiko. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to our highly anticipated year-end celebration. Tonight, we gather as a unified force, coming together under the theme, celebrating the joy and thankfulness as one team and family. It is our utmost pleasure to stand here with you tonight and extend a warm and heartfelt welcome to each and every one of you. At the heart of our success lies the profound goodness of our Chief Executive Officer, Dr. Ramil Uy. We have been able to touch countless hearts and make a tangible impact in our communities. On top of the stars, never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming to life. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Moments like this. Every end of the year, I am really making a tremendous effort in gathering all of you under one roof because I want to see how my people grow over the years, how we fared in life, and how my family expanded. I can't take it in. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this. In moments like this. We have achieved more, and that is because all of you who are here right now have contributed your efforts and passion towards our company. The abundance of blessings, everything. That is why I am always sharing it back to you, and I always make sure you people enjoy your stay here in my company. We never get this far. We live for moments like this. We come alive in moments like this. Here we are, this is a time, like a dream coming alive. We live for moments like this. We come alive in moments like this. And again, I want to thank you for all you have done to make Clinica 5K Rayo a successful one. Let's go break some leagues and count more years of celebrating events like this, 20 years or more. A pleasant evening, everyone. So hold up the light, burn a hole in the night. When we are here, when we are here, moments like this. Moments like this. Here we are, on top of the stars. Never thought we'd ever get this far.
CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated. Ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ang nais marating, sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May pariso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Eljan Castaño, the Network Operations Manager para sa kampiyon ng estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated. Proteksyonan tayo laban sa mga sintomas ng sakit na TB tulad ng lagnat. Dahil pinupuksa ng Klinika D3 Bio ang impeksyon dulot ng Mycobacterium tuberculosis. At maiwasan din ang pagkapagod dahil sa enerhiya na binibigay ng mga MCTs na galing sa ating Klinika D3 Bio. So paano naman nakakatulong ang vitamin D3 na nasa Klinika D3 Bio laban sa TB, Dr.? Ang cold pressed extra virgin coconut oil na content ng Klinika D3 Bio Sir Ted ay nakakatulong ng malaki upang higit na magiging mabisa ang vitamin D3 na isang fat-soluble vitamin na siyang may capacity o kapasidad na palakasin ang ating immune system na labanan ang sakit na TB, Sir Ted. Nako, tama lang pala talaga na tinatawag na superfood supplement ang Klinika D3 Bio. Ang oras sa buong Pilipinas ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalikan ng kampiyon na estasyon, K5 News Philippines. Sumasa inyo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Gani Oro. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Sa ulo ng ating mga balita, kompletong listahan ng lisensyadong Pogo sa bansa ipinasa sa publiko sa PAGCOR. Siyam na Chinese national arestado ng Bureau of Immigration
Lima sa mga ito hindi umano dokumentado. Senador Sani Angara na bukas naman na maging kalihim ng Department of Education. Negros Occidental Congressman Jose Francisco Benitez nominado bilang susunod na DepEd Secretary. Dating Negros Oriental Governor Henry Teves hindi umano tatakasan ang kasong isinampa laban sa kanya. Gabriela Partilis kinundi na naman ang dagdag na 35 piso lamang sa minimum wage na mga manggagawa sa Metro Manila. Samantala, bahay ng isang broadcaster pinamumugaran umano ng masamang espiritu. 10 katao naman na trap sa elevator sa isang hotel sa Boracay. At balita abroad, mga manggagawa ng St. Peter's Basilica sa Vatican pinagbabawalang magkaroon ng tattoo at body piercing. Magandang tanghali, Pilipinas, ang Mighty C Network News. Ito'y sabay-sabay na mapapakinggan sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako po naman ang inyong ka-K5, Gani Oro. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Balitang National. Balitang National. Iginiit ni House Committee on Dangerous Drugs Chairman at Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na ilantad ang kompletong listahan ng mga Philippine offshore gaming operators na binigyan ng lisensya at accreditation. Kasabay nito, hiniling ni Barbers kay PAGCOR Chairman CEO Alejandro Tenco na mahigpit na makipagtulungan sa Kongreso para sa pagsasa publiko ng lahat ng POGO na nag-o-operate sa bansa. Panawagan ni Barbers, makarang ihayag ni Tenco na isang dating opisyal ng gabinete ang gumamit ng impluensya para mabigyan ng lisensya ang mga POGO sa ilalim ng nakaraang administrasyon. Ayon kay Barbers, ang mga iligal na POGO ay naging one-stop shop na ng iba't ibang uri ng krimen. Samantala, siyam na Chinese national inaresto naman ng Bureau of Immigration. 5 sa mga ito hindi umano dokumentado. Detalye ng balita mula kay Kakay 5, Roel Tarayaw. Pinakip ng mga operatiba ng Bureau of Immigration ang siyam na Chinese national kaugnay sa umano'y ilang paglabag sa immigration laws sa bansa. Batay sa ulat kay Immigration Commissioner Norman Tansinco, aresto ang mga sospek ng pinagsanim na puwersa ng Immigration at Armed Forces of the Philippines. Naaktuhan ng mga otoridad ang siyam na banyaga na illegal umano nagsasakay ng 3 motorboat sa shoreline ng Manila Bay sa Parañaque Fishport sa Barangay Dongalo, Parañaque City. Ayon sa report ng Immigration Intelligence Division, umabot ng ilang buwan ang kanilang inilatag na surveillance matapos makatanggap na impormasyon kaugnay sa mga nasabing Chinese national. Nakitaan ng mga otoridad ang 4 sa mga ito ng paglabag sa kanilang mga working visa, habang ang 5 sa mga ito ay pawang mga undocumented. Nasa kustodiya na ng Immigration Warden Facility ang mga nadagib na Chinese national. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Roel Tarayaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. Balitang National. Balitang National. 5 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali para sa karagdagang balita. Bukas si Senador Sani Angara na maging kalihim ng Department of Education sa oras na ialok ito sa kanya ni Pangulong Bongbong Marcos ang posisyon na ito. Ayon kay Angara, bukas siya na tanggapin ang posisyon kung sakaling pagkatiwalaan ng Pangulo. Ayaw pang magbigay ng ibang komento ng senador, pero handa man na siyang tumulong sa gabinete ng presidente kung kakailanganin ito, tulad ng ginagawa nilang pagtulong ng Pangulo sa Senado. Sa ngayon ay wala pa namang kumakausap o nag-aalok sa kanya na maging DepEd Secretary mula sa Palasyo ng Malacanang.
Samantala, Negros Occidental Congressman Jose Francisco Benitez, nominado bilang susunod na DepEd Secretary. Ang detalye na balita mula kay K5, Colleen Cubia. Inihayag ni Negros Occidental 3rd District Congressman Kiko Benitez na bukas siya magsilbi bilang kalihim ng Department of Education. Kasunod ito ng ilang grupong nagsusulong na siya ang mailuklok bilang susunod na DepEd Secretary matapos mapabilang ang kanyang pangalan sa mga nominado. Dating nagsilbi si Benitez bilang presidente ng Philippine Women's University at nagturo din siya sa iba pang universidad. Sa statement naman ni Benitez, ipinagkatiwala niya na kay Pangulong Bongbong Marcos ang pagpili sa magiging susunod na DepEd Secretary. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Colleen Cubia. Para sa Kampiyon ng Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. 7 minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Tuloy ang mga balita, Mighty Scene Network News. Kinundina ng Gabriela Party List at tinawag na insulto ang inaprobahang 35 pesos na minimum wage increase para sa National Capital Region o NCR. Ayon kay Representative Arlene Brosas, paano magkakasya ang 645 na pisong arawang kita ng mga manggagawa sa NCR? Samantalang ang inirekomenda ng family living wage ay 1,200 pesos na. Para kay Brosas, hampas lupa ang tingin ng gobyerno sa mga manggagawa ng aprobahan ng 35 pesos na wage increase na magiging epektibo naman sa July 17. Sa harap nito, iginiit ng Gabriela ang pagsasabatas ng House Bill 7568 o ang 750 pesos across the board wage increase bill na tanging daan lang para sa isang disente at may dignidad na kita ng bawat pamilyang Pilipino. Nagbanta si Brosas na sa darating na State of the Nation Address o SONA ng Pangulo, sasabayan nila ito ng kilos protesta para ipanawagan ng dagdag sahod para sa mga manggagawang Pilipino. Balitang Regional. Dating Negros Oriental Governor Henry Teves, hindi umano tatakasan ang kasong isinampa sa kanya. Detalye ng balita mula naman kay K5, James Bandoquillo. Sa panayam ng K5 News FM Dumaguete, inihayag ni dating Negros Oriental Governor Henry Teves na wala siyang planong tumakas o itago ang sarili sa kasong isinampa laban sa kanya. We are doing everything humanly possible to get or to wrong, to right or to rectify what we feel was wrong. Noong nakarang araw, voluntaryong sumuko ang dating gobernador sa tanggapan ng CIDG sa Dumaguete City matapos malaman na mayroong warrant of arrest laban sa kanya kaugnay ng terrorism financing niya. Sinabi ni Teves na haharapin niya ito dahil alam niya wala siyang ginawang lapag sa batas. Dagdag pa ni Teves, biktima siya ng pambobomba noong 2007 at maswerteng nakaligtas dahil dito ay walang dahilan para suportahan niya ang isang kilusan na kumukontra sa gobyerno. Para sa MyTC Network News, ito si K5 James Bandoquillo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Negros, K5 News Depan. Tala naman, ito pang balita. Alamin ho natin ang latest natin. Meron po tayong breaking news. Itinalaga na ng Palasyo ng Malacanang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Senador Sani Angara bilang DepEd Secretary. Nulito natin, yan po ang ating breaking news ngayong araw na ito. Napili na, itinalaga na ng Pangulong BBM si Senador Sani Angara bilang bagong Education Secretary. Antabayanan po ang detalye ng mga balita niyan sa patuloy na pag-usad ng mga programa dito sa K5 News FM. Bahay ng isang broadcaster sa Cagayan de Oro, pinamumugaran daw ng masamang espiritu. Alamin natin ang detalye mula sa ating K5, Kay Buscanio. Namugara ng masasamang espiritu ang bahay ng sikat na broadcaster dito sa Cagayan de Oro City. Reklamo ni Nilo Labares, sinugatan umano ang kanilang 2 anyos na anak. Binato siya ng remote control. Nilaglag ang kanilang microwave oven at pinutol pa ang wire ng kanilang wifi. Ayon pa sa broadcaster, siya ang nagpatayo ng kanilang bahay sa Buena Oro, Barangay Makasandi, Cagayan de Oro at 2 dekada na silang nakatira dito. Subalit 3 buwan na silang ginagambala ng mga maligno. Ayon sa albularyong si Leonito Santino,
Nakausap niya ang mga espiritu sa bahay ni Nilo. Sa investigasyon ng mga paranormal experts, positibong may evil spirits. Merong black lady, duwende at saka kapre. Sa ngayon, sa kapitbahay muna nakikitulog ang mag-asawa. Maasang sa tulong ng mga eksperto, mapapaalis na sa kanilang tahanan ang mga perwisyong espiritu. Para sa Mighty Sin Network News, ito si K5K Buscaino. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Cagayan de Oro, K5 News FM. Balitang Regional. Oras natin, 11 minuto makalipas sa alas 12 ng tanghali. Sa kasagsagan naman ng pagbaha sa Davao City nitong nakarang linggo, nasa Tacloban City umano si Davao Mayor Sebastian Baste Duterte para sa kanyang kampanya. Dahil dito, pinagpapaliwanag si Duterte ng Department of Interior and Local Government o DILG kung bakit wala ito sa kaniyang nasa sakupan habang binabaha ang kaniyang mga kababayan. Ayon sa DILG, nakasaad sa Local Government Code na ang local chief executive ay dapat nasa kanyang area of responsibility para matiyak ang kaligtasan ng kanyang mga constituents sa panahon ng kalamidad. Matatandaan na isang malakas na flash flood ang tumama sa Toril, Davao City matapos naman ang ilang araw na pag-ulan sa lugar. 10 katao na trap sa elevator sa isang hotel sa Boracay. Alamin natin ang detalye mula kay K5 Gloria Villas. Nasa 10 katao ang nirescue ng BFP Boracay matapos na matrap sa loob ng elevator sa isang hotel sa Barangay Balabag, Boracay. Sa eksklusibong panayam ng K5 News of Kalibo kay FO3 Melvin Porras, partikular na natrap ang mabiktima sa ikatlong palapag ng 5-story building sa naturang isla. Nag-overload di umano ang elevator at biglang nag-brown out dahilan para matrap ang mga ito sa loob. Ginamitan pa ng palakol at 2x2 na good lumber, hydraulic shock at pala ang pinto ng elevator para mabuksan ito. Samantala, isang babae naman ang kaagad na isinugod sa ospital matapos na mahirapang makahinga dahil sa pagkakatrap sa loob. Para sa Mighty Sin Network News, ito si K5 Gloria Villas. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K5 News FM. Samantala, isang lalaki patay matapos paluin sa ulo sa Leyte. Ang detalye ng balita mula kay K5 Reggie Malinaw. Nauwi sa pagkamatay ang dapat sanay paghahatid lamang ng isang lalaki sa kanyang kaibigang babae matapos itong pagpapaluin sa ulo ng mga hindi nakilalang sospek sa Barangay Payao sa bayan ng Bilyaba, Leyte. Batay sa nakuhang impormasyon ng K5 News FM Tacloban mula sa Bilyaba Municipal Police Station, ay nakilala ang biktima na si alias Johnny, 33 anyos at residente ng Barangay Kagnukot sa nabanggit na bayan. Lumalabas naman sa pagsisiyasat na habang naglalakad ang biktima kasama ang kanyang kaibigang babae nang bigla na lamang itong sinalubong namang hindi nakilalang suspect kung saan tinutukan ito ng baril. Sa hindi natukoy na kadahilanan ay sa halip na paputukan ay pinagpapalo ng mga sospek sa ulo ang biktima na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Agad namang naisugod sa Bilyaba Community Hospital, ngunit kalaunay idineklara din itong dead on arrival bunsod ng malalang injury na tinamo sa ulo ng biktima. Kasalukuyan namang nagsasagawa ng investigasyon ng kapulisan upang matukoy ang pagkakakilanlan ng sospek na responsable sa naturang krimen. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Reggie Malinaw para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. At narito na ang detalye ng ating breaking news. Kaugnay ng bagong DepEd Secretary. Itinalaga na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Senador Sani Angara bilang bagong kalihim ng Department of Education. Si Angara na magtatapos ng termino sa Senado sa 2025 ay pumalit na kay Vice President Sara Duterte na nagbitiw bilang DepEd Secretary noong June 19. Sinabi naman ng Presidential Communications Office o PCO na inendorso ng mga pangunahing organisasyong pang-edukasyon ang pagtatalaga kay Angara bilang pinuno ng DepEd
na binanggit naman ng Coordinating Council on Private Educational Associations at ang Philippine Association of Colleges and Universities. Samantala, dumako lang tayo sa mga balita mula sa ibayong dagat. Balita International. Mahigpit na pinagbabawalan ngayon ng Vatican ang mga manggagawa nito sa St. Peter's Basilica na magkaroon ng tattoo o body piercing sa katawan. Layunin ng nasabing kautusan ay para magkaroon ng decorum. Ang mga nasabing regulasyon ay epektibo na nasa 117 mga manggagawa ng Fabbrica di San Pietro ng department na in charge naman sa Basilica. Ayon kay Father Enzo Fortunato, namumuno naman sa communications ng Basilica na noon pa'y ipinatutupad na ito pero sa ibang anyo lamang. Tinawag lamang nito na walang katotohanan ng usapin na bawal na rin na magtrabaho sa Basilica ang mga may karelasyon na hindi kasal. At sumainyo na ang kabuuan ng Mighty C Network News ngayong tanghali. Hatid sa inyo ng Mighty C The Alkaline Vitamin C. Sa ilang sandali, magpapatuloy naman po ang programang 11 Mbps sa iba't ibang mga himpilan ng K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga Bacolod, mga taga-subaybay ng K5 News MM Bacolod City, antabayanan ang pagbabalik ni K5 John Paul Generoso. Para sa Mighty C Network News, ako naman ang inyong taging tagapagbalita, Gani Oro. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM Philippines. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Pabalik mga ka-K5 sa ato nga pagpangalagad diri sa Martes edisyon sang 11 Mbps. Sa gyapon ako ang talos inyong alagad sa inyo sining regular anchorman sa kay ka-K5 John Sapio. Ako naman ang inyong ka-K5 Enrico Topas Surita Jr. Alas 12:18 sa ato sining pagpangalagad. Kung hindi nyo luyag magka-cancer, mataas yung blood sugar level, ang inyong blood pressure, mag-inom kita sa Clinica Ditex 500 the Superior Antioxidant. Mag-Ditex 500 kada adlaw, ini ang may charantin kag Vixin na nagapanubo sang blood sugar levels, agad hindi magka-diabetes, na subong man mga mayari ni sang antioxidant. Ang Ditex 500 nga nagapugong sa pag-oxidize sang LDL, agad hindi ini na magbara sa mga ugat nga mo ang gitunaan sang high blood pressure. Kaya kung gusto naton mangin healthy ang aton sa kidneys, no? Mag-Ditex 500 kada adlaw, para kita luyag na magka-cancer, mo ang balatian sa nga diabetes, no? Kadamo ni sang komplikasyon sa diri ang kidney, no? Nga ginaguba sini mga kakil. Mag-inom kita adlaw-adlaw sang Clinica Ditex 500 the Superior Antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, pagkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Alas 12:20 sa Mighty C Network News. Gina-break ang ining balita nga si Senador Sani Angara amo na ang ato siya bag-o nga DepEd Secretary. Gin-anunsyo ini sang palasyo sang Malacanang kay hambal to ni Pangulong Bongbong Marcos
mahimo nga subong nga si Mana kuan na siya makapili na daw sa nga bag-o sini nga magatalos sa kay Vice President Sara Duterte Carpio matapos nag-resign sa nagligad sini nga si Mana, pero ang official nga pag-take over sa maabot sini nga Hulyo 19. No, kay June 19 ni nag-resign si Vice President Duterte bilang tiglikom sa Department of Education. So ang napili sa ato sini nga presidente amo si Senador Sani Angara. Agakuha ni kita sa dugang sining mareaksyon. Ilabigid sa mga grupo sang maestra kay sa nagligad ni pagpungko ni Vice President Sara Duterte, kadamo ni sa nagligad nagtaas kilay. Tinatimano da si Vice President Sara Duterte kay wala na background, hindi man siya educator. So ganit pag-resign siya ni, iban na lipay man, iban nga mga manunudlo, mga kaki-5. Domdoman to may ara sa gipagwa sa patakaran, ang DepEd, ang tanan to nga mga kung kaisa mga educational materials so na ginapang kakas ni daw sa sulod sang blutuan ang iban tong mga maestra daw discontento galit ito ay kasi may mahimo ang gahambal sa imo secretary sang Department of Education mamalabag kada nga hindi ka magtuman ida time na tamak limpyo no ang aton sa niyang kwarto no sa mga eskwelahan kaya mga burlulo ito ang hindi man kinahanglan hindi dapat pag-display no ang iban sini hambal naton mga material putani para sa mga kabataan man bla hindi na pang kakasto. So we hope nga may mga bag-o nga ipatuman ng mga pulisiya si Senador Sani Angara kay actually do kadamo man ang nagaduso sa iya kag before pa man nga gin confirm no sa Office of the Malacanang nga siya ang DepEd Secretary at igagwa ng ngalan niya no kag damo man ang nagapabor diri mga ka-K5. Pero hambal sang iban, sila dapat hindi lang politiko ibutang ta, no, bilang DepEd Secretary. Dapat gati mayara gid sang background dira sa Department of Education. Actually, tisang una nagapungko da nga matiglikom sang DepEd, mga professor man, mga kilala man nga mga manudlo, mga ka-K5. Let's kuan man mangin fair man kita. No, hatagan taman sang benefit of the doubt ang ining pagpungko ni Senador Sani Angara bilang bag-o naton nga DepEd Secretary no, mga ka-K5. Pero mag-take over ni hambal naton sa maabot pa sining nga Hulyo 19, 1 month after no, nga nag-resign si Vice President Sara Duterte. Alas 12:23 sa ato sining pagpangalagad mayong udtogid kay Sir Francine Goboy kaglakip man kay Ma'am Glory Blanco Sido Nagalio dira sa may Bans and Glory Store sa may Banuwasang Miyag-aw sa may public market. Kumusta da ang udto daw sang Miyag-aw nun nakapanyaga na nasudlan ng sulok-sulok na to kag kay Abdul no, Jacol sa may Banwa sa Miyag-aw kaya dayad man nga udto kay Ma'am Asun Pineda sa hanggang tingin lang kami next year puli kami ni Ma'am Bings PSJ ba mayagay kalit anay kita dire no, ang ginamuno ni Ma'am Asun Pineda ang ginapaligayon naton subong a big time gathering no, sa aton sa K5 Iloilo solid supporters. I-check mi naton naka-standby na kung madlo na kita kay daw kay na panigapukwat-pukwat ang iban. Ang iban nagahulat-hulat na kung sino ang magadaog sa aton sini nga mga papremyo sa aton sing raffle draw. But before sa kuling nga sitwasyon direkta sa may bahin sa St. Clement Church sa may Jubilee Hall, iga-check naton ang koneksyon naton nagikan sa may Banwasang Igbaras. Upod kay K5 Ralph Mosqueda, ibalaon tang pinakuli sini nga investigasyon kay may tiniro dito. Sinoning biktima, anong rason sa pagtiro sa sining nasambit sini nga biktima. Para sa dudugang sining nga report, aring report ika K5 Ralph Mosqueda para sa Kampiyon nga report. K5 News FM Kampiyon Report. Sa K5 Enrico patay gid ang ining biktima sang kamustang signal ko da? Ga sulod 5x5 asanag po sa boss damlag mo? Abaw po. Te iniyang napatay wag ni boss damlag na? Why na? Oh. Ini siya 68 years old. Ba may edad na?
o Arsenio Espora. Na-interview na to ng yasini nga bata kag nagahilibion siya kag K5 Enrico si Marian Espora. 32 anyos kag siya gid ni nga upod sang tatay sang gintiro siya. Saksihan niya gid. Nabatian niya ang lupok kag nakita niya ang igo sa yasini nga tatay. Nga isa lang ka lupok pero 6 kapilas dughan kag K5 Enrico. At laban-laban di 12 At laban-laban di 12. Ginsulod ini sila sa iya sininga balay kagabi. Hungod gid sa istorya, sa iyang istorya sa aton, do sort of away sa duta ang iya sininga rason diri nga ginalantaw. At the same time, ang suspect taga dira man kag daw mag-utod kuno. Abi niya do may manok, may biker bola bla nga nagkadto sa ila nga do ano lang ba tapos kay guba iya nga solar lights, madulong ang lugar. Amo na to nga gwa si tatay niya. Kag pagkadugay-dugay nakabati sang isa ka lupok kag igo sa dughan ang iya sining tatay. Nagpalagyo ining mga suspect nabilin ang isa ka basyo sang 12 gauge shotgun kag K5 Enrico nga ginapatihan amo ning gamit sang mga suspect sa pagtiro sa ining biktima. Ano na balik-balik pa na? Why pa to nabalaan kinalagyo tong duha ka mga suspetsado ka K5 Enrico. So, yari ang pagpahayag ni Mary Ann Espora ang tatay sang biktima sang shooting incident. Bata sang biktima? Bata sang biktima dala sa may Banwa sang Ibaras. Mamano ka ni imong ngalan? Mary Ann Espora. Pila edad? 32. 32. Taga diin? Taga San Ambrosio, Ibaras, Iloilo. Okay. Ano tabo to kay tatay mo? Ang kay tatay yung tiro. Sabot kami diri sa may kuda, may nga manukan. Okay. Kasi gabi pa lang mga alas 10 o alas 11. Sa oran ba lang ayam. Abi namon, ido bang nga ang karbaw bala, sir? Nga naglagaw o nagtalang lang bala, in-check lang namon ng mga sapat. Tapos pagsulod ni tatay. Pagsulod ni tatay mo ano? Hello? Medyo kadura tao. Kundi abi niyo to may lokarbaw lang, tapos may nagsulod, ano? Okay. Gadura-dura ka ba si pwede kang maka liso-liso gamay? Okay, sir. Okay, ano to gin-check ni tatay mo? Oo, gin-check ang dirasa. Kay may manok kami nga sanggol bala, sir. Okay. Ginlaga, lantaw na. Tapos may nag-ano bala, nag-flashlight tayo sa gawaras-waras, sir, balang nag-flashlight. Tapos, naglupok. Tapos, nagsinggit si tatay, ginsurong. Tapos, ginagtuhan ko si tatay. Nakita ko nga may may igo sana nga dughan nga daw anong kabilog nga igo na. Pero isa ka lupok lang. Okay. Dayon? Tapos, nakita naman kang aga dyan, sir. Ang wasak ang mga screen hidya. Tapos, ang aragyan nito sa kudal na sa likod na aragyan nga tuta na nalukso na ikita ang ang ginwigit na nga bala. Okay. Tapos, kwarta. Oo. Kilala niyo, nag-ubra kay tatay mo? May suspect ako, sir. Oo. Pero ilang natin anay. Ilang natin anay pangmalabalan, sir, kung pwede. Oo, okay. Kay gina-pa-imbis, gano pa mo. Ginapaano pa namon ang balang tong ginbilin, how? Oo. Taga diin? Diri man, sir. Okay. Ano ginsulod giga mo sa balay nyo? Kung sa sagwa lang sa kakudal? Sa sulod na kakudal. Sa sulod na kakudal? Oo. Pero ang isa ka dirasa, isang sanggulan, sir, may kudal man ra, sir, kay parang hindi nag-impon ang Bisaya kagang sanggol. Okay. Tapos, diyan ka na, kay kilid ka na kadalan. Okay. Ano plano na katuko no? Personal interest, sir. Oo. Kung may away na nga sa tatay mo? Oo, kaysa about sa lupa.
Okay. Ti anong labot to sa may dirasa nga to? May plano sa mga awat ka dirasa? Doon natin nagkulang sir na dirasa. Kay kung nagkulang sir, at pani kang ligad adlaw pa. Kay kang ligad adlaw pa na utod ang solar ko nga hinapasiga ko bala sir. Okay. Nga pakita. Pero utod. Ti dapat ang kahapon ko lang sir na hapon din kayo. Ang solar. Ti blurred ang niya siga kay ang dire medyo lipod ang adlaw kag isa pa dulom-dulom kahapon man sir. Di So, na ka duwa lang man ka mo ni tatay mo sa balay nyo kagabi, isang ginsulod? Oo sir. Okay. So, pero ikaw bugtaw pa, di ba? Sino? Ikaw bugtaw ka gini, no? Oo sir. Kay siyempre nagagawa si tatay na ngayo kaya naghiram kang flashlight kay blur dulom iya flashlight kita ko kana. Tapos nilantaw na basi bala karbaw kung nagsulod ay kisa ang karbaw niya sulod kag mag-away balang karbaw namon kay sinuman nga nakabuhi bala sir. Oo. Amo na Kundi mo na to, gintiro si tatay mo, nagtumba na kita mo nga may pila sa dughan, anong kabilog, di ba? oo. Okay. Ti, dayon ano ginobra mo? Nangayo ko tabang sir. Kasing gitanon ko. Da sabay ang kulob kag kidlat. Tapos nagdalagan ako sa tanod ko, kag sa kainod ko. Na buligan bala ko. Ang tanod ko nag-agto kanapon yung tawgan ang mga kagawad to. Nagpara pagtuhan ni si kang ambulansya. Pugaring hindi man ka agto kay danlog kay surudlon dya sir. Tapos amo to naguli ang magurang ko kay dyan na lang sa Banwata na. Ginkarga nanda pagto sa may gimbal para mahingagaw si tatay. Pero pag abot dito, wire si tatay. Ang lupa, anong away dyan sa lupa? Anong away sa lupa? Kamo start dyan? Tapos, oo. Tapos ang balan malang raser nga doon nagsawayanay malang. Nagbabalataranay. Amon to sir, kinpabayaan lang namon. Kaya damay malang sir, pugaring ang tawag na dog may interesado gid sir da. Kaya ang balay nga ang lupa ginagawa na sa patindagan ko kakamalig. Gintuba ko na lang kay ginpasukol. Kinaigo sa anda. Okay. Tapos katuway duman, di ba? Why ang February paras. Okay. Amon na tabo. Pero bago gintiros tatay mo may birinais ka mo karang tapos ka February, karang ligad niya May, June nga why man? Well, sir, kay sakto lang ta na sir, kung pasito lang ta na pag malapig lang kabaka na, karbaw na. Tapos balik naman ng cellphone, kag mag-irikik, malantaw kang video dyan. Tapos ang mga lang na, mamakaon lang na, mau kami. Kami po dyan naman gabi. Okay. Ano trabaho ng tatay mo? Sa umalang, sir. Oo. Ikaw, iya? Direct, sir. Kay way upod na malaam ko. Oo. Pero ganda edad tatay mo, ha? 68, sir. Ano to na ngalan na liwat? Arsenio Espora. Arsenio Espora, oo. Ang nagtiro kay tatay mo, siyempre, dyan malalapit ka ninyo, dayan ba tanaw kung nadakpan na ka polis? White pa, sir. Nalagyo siya? White pa ko ka, sir, mong kaya ba po, unahan ko danay ang ginatuan dyan ka mga polis. Oo. Ano ba ko, unahan ko na stati. Okay. Anong imukon ka pa mati? Tulad to ang nagtiro kay tatay mo, anong imo nga mahambal? Sabay pa magkidlatan. Sa ninimulan ka, tatay. White sa taong lang. Ano ang interest ninyo? Wala mo naman wala. Tatay kong interest niyo pa. Sabay pa dahil. Hindi ka sa pagpulong sa andaling mo. Pira sa nakabilog na nag-ubra ka dyan kay tatay mo? Hindi ko lang nga yung malun, sir. Oo. Pero kung pili man ang daadog ang istoryahan kung pili, no? Ang itruhon, naging tatay mga maedad na gani. Amo ganyan, di wala pati namuna ko kalupa. Hindi lang kami sakti
kami sa mga lupa, sir. Ano na lupa kay jaman pa mga lupa. Nagdapa kanina ni lupa nga multi kamad naman ng agaw sa iba. Yung pasoko lang nga nila, sir. Parang kung anda yung pag-igo, kaya anda. May ginambal pa si tatay mo kanimo bago siya na optan kakabuhi pagparapit mo? Ito sa may hospital na patay sa tatay. Pero sang ginparapitan mo siya sang natumba doon, may ginambal pa siya? Oo. Ano to ang parte sa nagtiro ka na o kung may ginbilin siya kanimo? Huwag lang tamagatin. Ano na lang sa tako. Ano ang bal lang nimo? Bago tayo. Kaya na bago siguro ng tiro ni mo tayo. Yung sige mo man? Oo. Tapos ayawan ka marpay ko. Nang ilang tabang ako. May tawag ako tabang. Nagtawag ako ka mga lumpo ko. Para muligan ako. Darwa lang kami daan. Hindi ko matahirap ang tatay ko. Ang ginhambal ng ngaran ka nagtiro ka na kilala mo man? Oo, sir. Okay, at least nahambal na kung sino pa nagtiro ka na, no? Oo, sir. Okay, so mo lang na panawagan ka lang kung ano, mag-surrender sanda. Surrender na lang sanda ko. Okay, sige. Kaki 5 Ralph? Kaki 5 Enrico. Sabi no, daw kung ibutan tag galingon tas ning bata tama kasakit. Yes, exclusive interview na ina kay Mary Ann Espora, Kaki 5 Enrico. Ginpatpat gid niya ang natabo sa iya sininga tatay. Nanungol sa nakita gid niya, amo to ganin hambal niya nga may ara nga isa ka lupok lang batian niya tapos gianom ang igo hasta nga nagdiretso dito sa may ospital kagin siya gidya nag-alalay sa iya sininga tatay mo nang sa picture nga ginapakita naton. Nangabayon kita sa pamilya kung pili mo post ang ininga picture. So okay man sa iya Kaki 5 Enrico. So sa suspect actually makutod ni mga 40 years old. So kanawag kita sa pulis, subong abi ang mga station kaman mga hepe naton. Medyo masako-sako sila Kaki 5 Enrico at mga investigador. Ara si PNP Chief abi. Gani, alin pa kina nga si Linggoy kay Kaki 5 Jason. Ti paano ni ko panawag ko sa mga hippie kay ato sila. Iging text ko ang kilala tama ni hippie. Siling ko, sir, available ka na mag-interview. Siling nga, wait lang sir, hindi pa tapos, talk to men pa si Chief PNP, sabi niya. Kaya to sa region, after sinati, amo na ng inauguration sa ato sininga mga bago nga police stations sa city police stations dire sa may Iloilo, sa may syudad sa Iloilo, Kaki 5 Enrico. Pasalamatan lang ti identify man ang mga suspect Kaki 5 Ralph? Yes, identified ang mga suspect nga ni. So amo na gapanawagan gid giligyo ng bata nga mag-surrender kamo kag siling niya. Grabe man to kaning saka kwanda sa kaakig niya sa sa tatay niya. Kaki 5 Ralph? Bali daw alang-alang ko tiyempo kay manong grand prize na to sa aton raffle ho. Basi ikaw ta magabutan. Okay. Okay lang ko. Sige. Salamat Kaki 5 Ralph. D3 Bayo sa ato siling mga tag palamati dapat amo ning tumaron ninyo kay may extra virgin coconut oil ini nga siya ni ang nagatap na sa mga bakterya kag mga viruses nga nagasulod sa ato siling mga lawas. Ang bakterya kag mga viruses amo ning permi ginalinan sa ato siling mga balatian. So kung wala ka sa mga bakterya kag mga viruses nga nagasulod sa lawas, bot singanon manami ang imo siling lawas healthy ka. Gani dapat magpabilin nga man healthy, mag-maintain gid sang klinika D3 Bayo. Upod kay Kaki 5 Jason Talaro na pa naman si Kaki 5 Ralph Dili Mosqueda para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Salamat kay Kaki 5 Ralph Mosqueda. Now sa ibang public affairs program istoryanta ning shooting incident sa may banwasang Igbara sa Iluanta. Now sa may bahin sa St. Clement's Church sa ato sige patigayon subong a big time gathering. I-check naton si Kaki 5 Wayne Senior. K5 News FM. Kampiyon Report. Yes, K5 Enrico, nag-start na sa karon ang aton nga raffle draw kung sa diin ang first prize naton kay K5 Enrico ang bali ang una balang dinagabot subong ang magadaog sang 16
kabilog nga ang radyo kay K5 Enrico. Bali 16 ang gabuton kada isa sa ila kay K5 Enrico ang magadaog sang isa ka radyo. Kaga ano no ang wala tulatom naton kay K5 Enrico ang magadaog sang syempre ang bugas, ang aton nga third prize nga washing machine, ang second prize naton nga isa ka new phone ka. Course ang aton nga grand prize nga ang 50 inches nga Smart TV. Daw asta signal do ga to daw. Sino nagdala og da? Okay, adya sana isang signal ka kay K5 Wayne. Ang go ahead. Okay, go ahead. Bali ang pinakaswerte gid kay K5 Enrico ang una nga na Tamiya les sang sambag haro kay K5 Enrico. Bali ini siya ang nagdaog sang isa ka box o isa ka radyo kay K5 Enrico. Okay. Tapos ang iban pa kay K5 Enrico ang padayon nga ginalawag kag makita naton sa aton live kay K5 Enrico kag mabatian man naton kung sino ang winners sang sini nga mga radyo kay balapit-lapit bi sa speaker ya para mabatian ta ang pagga-draw sa ni K5 Wayne. Yes, of course. Maalakat kita. Sige lang, daw alang-alang signal kay K5 Wayne, manawag kita liwat, no? Kay medyo utod-utod ang signal, ang sulod diri sa aton sa ning station. Standby ka mo mga K5 kay dugay-dugay, no? Lawagon na ni ang mga major prizes, no? Para sa amon sa ning raffle draw. Dira sa may Jubilee Hall, sang St. Clements, dira ang aton sa ning venue Subong. So una subong ginalawag ang mga winner, no? Sang radyo. Balikan tabi ang koneksyon naton sa kay K5 Wayne Senyeres. Kay adamon di sumungga hulat-hulat, tiga pukwat-pukwat ang ila alatrasan, kag gatangla sa kawaan. Nang kuntani sila ang malawagan. K5 Wayne. Yes, K5 Enrico, as of the moment daw ginalawag na kung sino ang magadaog sang isa ka box nga DDX coffee mix. So kainak K5 Enrico. Ang sa radyo tapos na. Magadaog. Ang nagdaog sang aton nga radyo 16 kabilog. 16. Subong naman ato naman bantayan kung sino ang nagdaog sang DDX coffee mix. Ang mga list of winners, standby lang kamo kay iga-post man namon sa amon sa nga Facebook page. Ang mga nagdalaog sa ni tanan-tanan mga K5. Pero mas nami makalawat-awat ni subong ang mga major prizes naton. Kung sino makapauli sa 25 kilos nga bugas, lakip man ang washing machine, ang Android phone, kag ang 50 inches ng Smart TV. Yes, K5 Enrico, bali ang subong no ato nagdalawag ang daog sa DDX coffee mix. Babatian man nato dini kay K5 Enrico sa aton balang Facebook page kay Sir Mr. Miyagaw? Kay Sir Daan, no, hiniguro ang taga-Biyagaw ay. Ginapatiyog ang tambyulo, na kadamon entry. Linibo ni ka ma-entry. Yes, as of the moment naman kay K5 Enrico, lima naman ka sako nga bugas. Ari na. Ang 25 kilos bala kay K5 Enrico nga bugas. Ang lima diri ang magadaog kay K5 Enrico. Gani subong makita naton sa live nga si K5 Ray Espayo Malay ang magagabot na sa first winner. Ari bugas, no? 25 kilos nga bugas ni. Ginaukay ni area kag station manager kay K5 Espia Umalay ang mga ticket nga yara sa tambyulo kay Pertik Damoy. Maswerte! First na nagdaog kay K5 Enrico si police ini kay K5 Enrico.
Pulis? Yes, Val Campbell sang Mandurriao. Baho ka daog si Sir... Ang ikaduha naman nga nagdaog kay 5 Enrico, si Rosabel S. Pasiples sang Balabago, Haro. Sa kay Ma'am Maricel Baluro ni. Boswerte ba? No, ang isa nagdaog si Police Captain Val Campbell. Sang Mandurriao Police Station. Yes, nagdaog naman sa Liwan, yung Enrico, duwa na 25 kilos, naging 50. Ikatatlo ni nga 25 kilos nga bugas. Ang ikaapat naman kay 5 Enrico. Ikapat na ni? Tagamulo. Hepe sang Molo. Hipi pag isang mulo? Grabe, intri ka pulis, ang mga pulis ba? Kay Aaron, gini nga, kwan, nasuki. Oy, kalima. Ang ikalima naman si 5 Enrico sang nagdaog aton nga 25 kilos plus si Ma'am Azun Pineda. Ba si Ma'am Azun ka monitor subong Si Ma'am Azun ka monitor. Grabe daog si Ma'am Azun. And of course, si kay 5 Enrico ang ginahulat-hulat sang tanan, no? Yan nakita sa aton nga third prize ang aton nga washing machine. Arina kita. Arina sa mga major prizes. Anong to nagdaog sa 25 kilos kay 5 Boeing? Pila nagdaog kay 5 Boeing? Pila nagdaog ka 25 kilos sa anom? Kung 5? 5. 5? Duwagi ka pulis yan nagdaog? Yes. Police Captain Val Campbell nagdaog sang duwa ka sa nga 25. Siling ni Ma'am Azun Pineda ka mo nito, siling ko bugas. Congratulations ni Ma'am Azun Pineda. Ipadala tada Ma'am Azun sa imo. Ipalutaw ta lang Nga mo nito si Ma'am Azun, congratulations si Ma'am Azun Pineda. Sa kadamo-damo ni sang entry. Grabe ang duwa ka hepe mulo kag Mandurriao dumlaog. Aling palibot ang Tambyulo, no, kay linibo ni ka mga interest makabutan ka swerte ka pero laing kita kung damo interest mo ay dako iyang tsansa ang ratio bla ang proportion kung magdadaog ikaw laing niya kung damo entry mo. Ari na ginapatiyog ang Tambyulo. Sino ang maswerte nga tagdaog sang washing machine? Ari na si K5 Andoy. Washing machine. 400 pieces ang ticket ni Mamo. Isipab lang 400 pieces ang ticket ni Ma'am Azun. Dako chan daog. Ari na ang winner sang washing machine. Yes, sa K5 Enrico, no, ang nagdaog sang washing machine amo si Adrian Siva sang San Joaquin, Iloilo. Sa kalayo, man ba San Joaquin? Ba si entry ni sang Miyag-aw? No, taga San Joaquin ang nagdaog? Or kay Aaron naman Di ba makota si K5 Aaron kung iya ding ticket? Hindi ko no K5. Hindi, ang taga San Joaquin. Ba si iyan ni taga Miyag-aw? Ba si iyan ni Sir Daanoy? Amo lang ang i-verify nato sa K5 Enrico. So, ari na kita sa? Yes. Cellphone na kita. Next naman. Second prize. Makita nato sa live. Kaya ginalibot ang aton nga sang lolo. Astang signal mo do makahawat-hawat man ba? Puro post ang signal mo? May na ang signal dito sa sulod sa St. Clandan sa K5 Enrico. Pangamuyo man para magbaskog daw.
Arina, napatiyog ang Tambiolo para sa second prize. No, Android phone ini. No, nga cellphone. Balor siniti, mahal man eh. Oh, Arina. Ang nagdaog washing machine taga San Joaquin. Boss kalayo man ka nagdaog ba, no? Isipan nyo nag-join sa nagbakal sang ticket, no, 10 peso ang isa ka 10 pesos ang isa ka ticket. Dagaan mo timo washing machine. Ari ang Android phone. No, Oppo A78 na yan. No, nga cellphone. Brand yun eh. Okay, ginapalibot ang Tambiolo para nga mangin fair gid. No, ginaokay baluskay. No, para nga ti kung sinoy ang maswerte nga magabot eh. No, sa saning nasambit sa ning ticket para sa second prize mga ka-K5. Rina ginapatiyog, no, ni AM kag SM ka-K5 Ray Espea umalay ang Tambiolo. Para ginbuksan, ginkuot, no, ang dapat kuruton. Sino ang maswerte nga makuutan? Ari na! No, second prize! Ano to? Caballero? Yes, hindi ko. Ang nagdaog sang aton second prize, ang brand new phone, amo si Josephine Gabayeron, sang Orbit Street, Miag-Aw, Iloilo. Grabe, Miag-Aw naman? Kabaha, guro intre ka taga Miag-Aw ay. So, cellphone ha? Sino ito ngalan niya luwat? Do Gabayeron? Josephine Gabayeron, sang Orbit Street, Miag-Aw, Iloilo. Wow, ari maniguro sa klinika man. Base kon soke man isang klinika di alternatibo, mga produkto ni Dr. Ramil Uy. Amo mo nagaputan, no? Ari na ang grand prize. Ang ginaulat-ulat, no? Ang Smart TV, 50 inches ini. Sino ang maswerte nga magdaog? Swerte ang hipi sa mulo kag Mandurriao ba? May tunga to sa kasakong bugaso 25 kilos. Ari na, si Maninay Mani ang magagabot. O dito si Maninay Mani, sino ni karon ang mapages of love man? Diretsuhon ko na lang siguro kamalaygay. Ari na! Kuutan, o yata na subong ni area manager kay station manager. Kaki Febre SPA Malay. Ari na! Oh. Yes, kakita dili ko makita natin sa live ang ticket, ang malang para sang nagdaog sang aton nga flat screen at TV kay 5 Enrico. Ini amo si Persilio Anakay Simo sang Kulasi Antique. Boss ka layo Antique? Base kung kay Kaki5 Milmar niya nga ginbaligyan. Hindi ko lang kay Kaki5 Milmar. Ako na gani kay Kaki5 Enrico. Iya ko no ay Antique una. Iya to ang TV. Taga Kulasi Antique. Baka layo pa ka nagdadaog Kaki5 Wayne ba? Why giging swerte ang taga Iloilo sa grand prize taga Antique pa taga Kulasi Antique pa ho. Kasi kung gabi pag in-entry yasin eh. Hamakon mo, Katikat Enrico, ang mga nagdaog naton halin na sa Miag-Aw, mga pulis, tapos mga international naton supporters. Siyempre Katikat Enrico ang nakakuha gid sang aton nga grand prize nga mo ang 50 inches nga flat screen Smart TV amo ang taga Kulasi Antique. Gabi te paperde ang Iloilo sunod guro do sinakong entry tiya ka kay 5 Wayne. No, nakalusot pang taga Kulasi Antique. Enrico kay basi mambal sanda nga grabe guro to ang ginhatag o kung ginbakal nga ticket sang taga Kulasi Antique nga makon mo layo-layo siya pero siya pa ang nagdaog. Congratulations kid no sa aton sa nga mga winners. Ate, kung lang kakadaog subong bawi sunod ka kay 5 Wayne na. Madamo pa kasi sa Enrico na chances
Madabo pa kita sa ang mga program. Ako sa diin ang aton nga mga K5 mahimo nga magadaog sa ang nanari-sari nga prices man kay hindi ko. Bawi kita next time. Daw why gid ka lusot ang ato sa ngin pang baligyanaw. Why may taga Iloilo nga do nakalusot gan price kula sa ang kiki ka K5 Wayne. Amo gid ang ginaproblemahan din daw ba sa paano yata kuno dalon. Dalon ha. So, salamat kid sa mga nag-upod kag nagbakal man sang ticket anong tanabi kay why kita gin swerte sa ni K5 Wayne. Basi ano na time to si Enrico. Ari i-recap ta ang third prize nga nagdaog sang washing machine amo si Adrian Siva. No, Adrian Siva sang San Joaquin. Ang second prize Android phone ang nagdaog si Josephine Gabayeron no sang Miagao kag ang grand prize nga smart TV amo si Fersilo Hinakay Simo no sang Kulasi Antique mga K5. K5 Wayne? Yes, K5 Enrico. Sila ang aton nga maswerte nga mga naghatag sang ticket kag syempre maswerte nga nagabutan. Ti amo na tanan na nagbalakal pero ti syempre may bulig ka man ka K5 Wayne. Yes. Kag ano man kasi K5 Enrico, hindi man nga mabalsa nga nagpuli ka nga wala sang dala kay kay mambal kita na ka K5 Enrico nga almost tanan gid nga nag-attend diri sa aton nga ang event K5 Enrico ang may bit-bit. Oo. So ang iban sila may mga ticket man dira pero ti why gin swerte mo. Okay, so congratulations gid no sa mga winners kag bisan no ay sa nagabutan. Salamat gid no. May ara pa sunod sini ka K5 damo pa ni nga masunod pa gid. Yes, for more years pa K5 Enrico nga mag-aabot no. Kay kon sa mga nga K5 News FM Iloilo. Kay kon sa mga bata pa ni kwan pa lang niya. Bago pa lang ni maka-kwan gid makalakat gid sang maayo-ayo 3 ka tuig pa lang kita eh. Kung sang liga K5 Enrico mga 1,000 worth nga ticket ang ginkuha mo ang ginpasakop mo sa draw. So next pwede doon ang mga 2K, 3K, 5K. Oo. Siling ni Arturas Cardinals na amo man kami nga K5 Wayne kapon wala ginagabutan kadamo ticket ko bisan data ko Phoenix wala ginagabutan. Bawi lang ta sunod. Iya mo gina may suluswerte lang gid base kon ang mga nagdaog sini mas kinanglanon pagit kumparar sa Immobla ka K5 Wayne. Yes, kay Enrico, amo ra gani nga ginaliwat-liwat nato nung hindi kita maduraan sa paglaog kay Enrico kay there will always be next time. Gani samtang buhi kita yan kita madula sa paglaom. Yes, amo gid. Oo. So amo na may awarding subong sa maglaog san Got Talent. Yes. Ba si Lulaw nakabaton pila kabaton Lula na 500 pesos. Amo ini ang nakabaton sang aton nga certificate sa K5 sa ang aton nga second runner up Ari-ari, Got Talent ini mga ka-K5 no tapos sabi ang raffle kay na may pa-contest kita sa mga K5 solid supporters naton. Nagtag naman kita sang premyo sa mga nagdalaog ka K5 Wayne. No. Nagahulat sa ila kasi tayo dito. Sa mga nagadaog wala sa aton nga Got Talent subong. May prepare nga cash prize pero sa aton yung first runner-up nakakuha siya sang 1,000 pesos. Okay. So ang champion sa Got Talent bilang premyo? Ang second runner-up naman nakakuha sang 500. So ang champion, ang kampiyon 1,500. So 1,500 no? Okay. Do medyo hina signal da sa inyo sa aton sa nga kwan nga live. Yes, syempre ang kaina ba lang istorya ko kanimong kay family ko ang wala naka-prepare. Wala ka prepare no? Pero may kwan, may uniform. Sige. Salamat kay K5 Wayne.
Yes, no, live dirigisan sa St. Clement. Hindi naman si K5 Wayne, Zero Dusingeras, topot ang bugos na persa sa K5 News FM Iloilo. Para sa kampiyon ng balita, serbisyo publiko at kalinawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Salamat gid kay Kaki5 Wayne na Sinyeres diktada sa may Jubilee Hall no sang St. Clement's Church mga Kaki5 no diri na tapos atos nga big time gathering sa gyapon connection sa sining pagsilibrar namon no sang ika-3 sini no nga katuig nga pagdulong sa matutod nga serbisyo publiko mga balita ug impormasyon sa mga K5 namon diri sa may syudad kay probinsya sang Iloilo. Kita gid naga-congratulate no nagapanginbulahan sa maswerte nga nagdaog no sa sining raffle draw. Kung wala ka man nagdaog, better luck next time. Amo ginay ekonomo kung hindi mo pa tion nga magdaog. Bisa no pahimuon mo, why git tsansa. Congratulations sa ganit Ma'am Bings PSG. Sina at least happy ang tanan. Ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Salamat gid no, sa amon sining nga mga supporters. Ngati nakalabot kita sa 3 ka tuig sini. Kilita na makita no sunod tuig. Damo pa ni no kun sa mga bata pati 3 ka tuig. Ano pa lang ang bata man. No? Madugay pa ning aton sining nga pag ulop danay. No, ari pa lang kita sa ika-3 sining nga tuig. Pero makita na nato na mainit nga pagsuporta sa mga Ilonggo sa K5 News FM Iloilo 88.7. So salamat kid no kag congratulations sa nagdaog kag sa waay man magdaog no kini tanan-tanan para sa inyo no ang ining pag sa ulog naton sang ika-3 no ang adversaryo sang K5 News FM Iloilo 88.7. Teleng ni Ma'am Ason Pinida sina Pages of Love ikaw karon sir. May El Castigador pa ko sapon. Sako gid kami abi eh. Si Kaki5 dyan sapyo ko pamangkot. Kailan nagapanglugayawan to si Kaki5 dyan. Ito subong sa may syudad sang Rojas. Pero boss makaupod nyo na no si Kaki5 dyan sapyo. Kag sa Webes base kung kita naman mag-ulop na na. While tiyempo sa ato nga pagpangalagad ang ining edisyon sa 11 Mbps subong Martes. 11 Mbps. Pinatulong sa inyo sang Clinica Ditex 500 the superior antioxidant. Subong man sang D3 Bio. Kung gusto niyo mag-ayo, inom ka mo sang D3 Bio. Ay iniya may ara sang virgin coconut oil. Hindi lang ni D3 kundi may virgin coconut oil nga saranggid makapatay sa mga bakterya kag mga viruses. Ngamon ning ginatunaan sa ato sining mga pamalatian. Wa sa mag-inom kita adlaw-adlaw sang Clinica D3 Bio. Ay niya antiviral kag antibacterial specialist. Kag syempre kung gusto natin mang-healthy, inom kita sang Mighty C. No, antipabaskog sa nga alkaline base nga vitamin C. Pwede kita kainom bisan way kita sang kinanan, hindi magsulab-sulab ato nga sulok-sulok. Kay kinahanglan sa lawas ta ang vitamin C para pabaskog ato nga immune system against no sa mga anuman nga klase sang balatan. Kag gusto natin mang-healthy nga coffee man, ay imno naton ang Clinica Ditex Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. Sangan lamang sa nga bilog sa nga puwersa sang K5 News FM Iloilo. Sa amos nga President kag CEO Doc Ramil Itangoy. Sa amos nga area kag Station Manager kag K5 Ray Espeja Umaray. Ako naman ang neutral o sining alagad kay K5 John Sapio. Ako si K5 Enrico Tupas Surita Jr. para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo K5 News FM. Ang himpilan na